Sa Good Vibes, pangbato sang Negros Occidental nga si Gwendolyn Ferniol ang ginkoronahan bilang Miss World Philippines 2022. Sa ginpatigayon nga Coronation Night Domingo sang gab-i, nagdaog bilang Miss World Philippines ang pambato sang Negros Occidental nga si Gwendolyn Ferniol. Sia ang residente sa Bacolod kag iya naman iloy ang gikan sa Himamaylan City. Iya sadto gintiglawas ang Himamaylan City kag karon ang Negros Occidental na. Miss Supranational Philippines naman si Alison Black sang Las Piñas City. Miss Eco International Philippines si Ashley Montenegro sa Makati City. Reina Hispano-Americana Filipina naman si Ingrid Santa Maria sang Parañaque City. Miss Eco Teen Philippines si Beatriz McLeland sang Aklan. Miss World Philippines Tourism First Princess si Justine Felizarta sang Marikina City. Miss World Philippines Charity Second Princess si Cassandra Chan sang San Juan City. Ang mga nagdalaog nga kandidata ang magatiglawas sa Pilipinas sa ila tagsa ka mga international competition.